amon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Ano? Lola, ano natapos sa imo? Anong ginaano-ano mo da? Amo nabing nabutang sa script ko. Ano? Si Lola bala aga pagkapakadlaw. Kataran? Lola? Kado, kalain sa itsura mo. Daway ka siyang maayo nga tinulugan. Tapos, do pamatyagan ko, do bilog kaya nga gabi nga naghibi. Lola? Oh, nga puro lang lola hambal mo. Amo man na nabutang sa script mo. Nakaistoryahan na kami ni Daniel, Lola. Ano? Ote, ano ginistoryahan ninyo? Lola, ginpilit ko siya nga magpasugot sa gusto ni Mama at ni Papa. Pero sa prangka nga istorya ka rin. Kaya mo ba lang nga hindi mag-communicate siya sa sulod sa 4 ka tuig? Lola? Kaya mo? Makaistorya ka sa iban. Makapangilala ka sa iban. Ma-chat, ma-text mo sila. Pero ang tao nga ginapalangga mo, hindi mo man lang mahimo nga i-communicate kag kamustahon. Kaya mo? Kwan, Lola? Sige, kaya ha. Kay basi mapariyogin ka mo sa amon ni Lolo mo, Miloy. Lola? Abe mo, Apo. Kasakit ba tiyagon nga? Malawig ang tinuig nga ginhinursulan ko nga wala ko ginpakigbato sa Lolo mo, Miloy. Nagpati man ako sa akong ganikanan tungod nakita kong husto man sila. Pero tungod wala kami sa komunikasyon santo. Ate, way pa man to ya Facebook kag Twitter. Bisan text, wala. Solo, sulat lang gan. Pero wala kami nagasulatay ni Miloy. Wala kami sa komunikasyon pila ka tuig. Amo na nga nag-abot ang panahon ako nga. Nagpamana ako. Tungod sa gusto man sang ako na ganikanan. Kag si Miloy, lantawa, naghulat, nag-asa. Paasa ka manggali, Lola? Catherine, kung wala ka mga duwa siyang komunikasyon na Daniel, pero nagpangako ka mo sa isa kag isa, basi maabot ang panahon nga. Doon nag-asa lang ka mo sa wala. Anong bot masilingon, Lola? Ha? Ha, Lola? Kadamo nagid sang paasa sa kalibutan. Baskobado? Loloy yung? Kay balo ka kun ano ang butsilingon sang paasa? Oo, loloy yung Inablang, gapasalig ka lang, pero wala man nimo gintuman. Hindi ina. Ano man gali loloy yung ang butsilingon sang paasa? Isa ka bata nga naayawan sa pangita sang iya amay. Ti grabe ng pangita yaw ay gid. Ti singgit siya. Paasa ka! Paasa ka!
Ari na ako diri sa amon massage clinic. Pero ang ginapinsar ko, si Catherine man sa gihapon. Maayo pa ang mga upod ko. Malipayon sila. Bisan wala pa sa mga customers. Nagakanta-kanta sila. Masinadyahon nga wala lang sa problema. Apang ako. Do hindi ko mabato ng ang nanging desisyon ni Catherine. Kadamo man sa pamaagi. Pero nga ay hindi gid pwede. Pero hindi. Mangita ako sa pamaagi Bahala na ini. Bahala na. Ay, Migo Daniel. Ngari ka di. Meg. Ay. Upo di bala sa amo no. Kanta-kanta di para malingaw ka man Ay, hindi na, Meg. Do pamatyagan ko blasi mo. Do problemado kagid mo. Ano man, bigo ka? Matiyag mo ako. Oh. Meg, ang problema mo, babae lang na. Damo pa da Hambal gani nila. Damo isda sa dagat. Meg, mapos lang inay hambal. Apang, anong mahimo ko? Siya lang naluyagan ko. Meg, siya lang ginahigugma ko, Meg. Oy, palayo to, Meg. Nga, Migaw. Kaya ang tingog mo, doon karibal ko nga si Enrique. Oh. Ikaw gid lang ang higugmaon ko kag wala siyang pagbago. Paoso. Hi Rose, hi Rose. Ari naman ka mo di nga dua? May hatag ko sa imo Rose, Ario. Ano naman Pangpalipay lang Ako ya Rose, ang mahatag ko lang sa imo, ang matuod-tuod kong agugma. Ano man? Ano Rose kay ginasunod-sunod, gigo niya ni Lolo Mascobado. Anong Lolo? Hoy, huwin pa ko yan Kag sino naman niya nagsilensi na? Si Lola mo? Oh. Rose, ako ang pilion mo. Kay ihatag ko si imong tanan. Aba? Oo. Hindi bala kita nga duwaya sa unang barkadahay? Nadumduman mo? Oo. Ote, ihatag ko sa imong tanan. Bisan ang bituon sa langit, singiton ko, kag ihatag ko sa imo. Aba? Dopio ka. Joy Mascobado. Oh. Ote, tiyo'y tawag ya si imo? Ay, Roslyn, day, nanuman? Nga mambal sa akon nga pating bituon, singiton mo kag ihatag sa akon nga. Ha? Hindi ka gani kakuha sang pungit mo. Ha? Ite, huwag ka man nagsiling mo ni galing gusto mo. Rose, joke lang na ha? Joke lang. Ay, kung ako sa imo, Rose. Pabayaan, tan lang na di si Tiyo'y Mascobado. Malakatay madate nga dua. Ha? Ano? Noy, Toy? Ano sudan tada, Noy? Makauna ko, Noy. Sudan? Ara, lantawa lang da sa rep. Sa rep? Noy, wala man ta rep. Ate, wala ta sudan Oh, Noy, anong kinahanglan mo? Tay, makaon ako tay. Ginagutom na ko. Ginagutom ka na? Sige. Ano sudan tada tay? Ara sa ibabaw sang lamisa, natakluban. Namit ginamong. Sige tay Pili ka lang da Mapili lang ko. Bot silingon. Sige
Ala, tay, ang sudan ta diyo. Isa laman di ka bilog nga uga. Oh, tiara. Siling mo mapili pa ko. Mapili ka gani. Makaon ka o kung hindi. Si tatay bala mong. Sige na lang gani. Makaon na lang ko. May choice pa kwaw. Kagawad gid tayo sa mga ido sa ato, no? Amo gid ang mga ido anak. Basta makakita sang tao nagataghol gid na. Mga ido nga daan anak, daw si nanay mo. Ha? Nga atayaw? Permi alang ko ginataghol.